Sa ibang pang balita, ginserbes ng election officers ang COMELEC Tigbauan Iloilo ang resolution sa COMELEC En Banc nga nag-deny sang petisyon nga nangimbasihan sadto sa suspension sang proklamasyon ni anay Iloilo board member kag anay SB member Dennis Valencia bilang nagdaug nga punong barangay sang barangay Binaliwan Mayor Tigbauan Iloilo. Ginhatagan sang 5 kaadlaw ang petitioner nga maka-file sang motion for reconsideration kag magatakop ini subong nga adlaw. Suno sa election officers ng COMELEC Tigbauan, pananglitan nga wala sa mabaton nga apila ang Office of the Clerk of the Commission sa COMELEC Central Office. Maga-issue ini isang Certificate of Finality agud manginbasihan sa ipagwa nga Certificate of Proclamation sang local COMELEC. Gintingwan sang news team nga makuhaan sang pahayag ang legal counsel sang petitioner pero wala pa sang napagwa nga statement. Na-lift ang iyang order of suspension sa iyang proclamation. 5 days upon receipt of the notice of resolution, pag resolution mismo, entitled sila mag-file sa MR. Buwahin ginahilat ng mga pamumunuyo, kaya manan mo na yung sudad natin liga overwhelming na pagdagin natin, kanggit kabansiyan sa kontra na kontra natin.